Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 30 minutos na nakagat sa alas 8. Mayong gabi, Banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Welcome sa Iloilo Night Watch, diri sa Iloilo Newsline, kag hook up man ang Gimaras Newsline. Magapangalagad na kita sa subong ang oras tubtob las 10. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga natipon nga mga balita. Newsline na report. Mga listeners sa Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta na kamutanan? Sa aton man nga mga listeners abroad, dira sa US, sa United Kingdom, sa Israel, South Korea, Hong Kong, Singapore, Canada, kag iban pa nga mga pungsod, kumusta na kamo dira? Kabay pa nga okay lang kamo samtang nga nagahilay-hilay, hatagan namon kamo sa mga balita nga ato natipon sa subong nga adlaw. Palihog lang standby sa aton nga mga listeners basi mayara kamo nga mga pa-shoutout. Ipadala lang dire sa Iloilo Newsline. Kung hindi malabutan tati ginabasa tamana. Ginabasa tamana kag gina-shoutout sunod nga adlaw. Kag kung mayara kamo nga mga balita, palihog lang text diri sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. O kung palihog chat sa Iloilo Newsline para nga mahatagan naton sang pagdamod kag ma-follow up ang mga impormasyon nga inyo ginapadala. 32 minutos na nakaligad sa alas 8. Unahon naton check ang Pag-asa Iloilo, ang lokal Pag-asa. Kay hibalon naton sitwasyon sang panahon diri sa Western na Visayas. Standby sa aton nga mga ka-newsline, standby sa aton nga mga listeners, kag sa aton nga mga YouTuber. Yara na sa atong nga linya, siya Pag-asa forecaster, John Michael Lajongon. Palihog standby. Iloilo Newsline, Weather Update. John, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi sa sa tanan niya sa Kalamati. Meron mo sa update sa panahon sila ngayon sa October 28, 2020. Ang amihan or nagpusment po nag-affecta sa Luzon, ang Visayas, may magpapulunan sa magaling na nakalimutan, may isolated yung mga pagulan, wala ang localized thunderstorms. Ang ito sa Visayas, may nakapagpag kasarangan, di ka namin natiblangan, may nakapagpag kasarangan lang yung mga pagpulog sa kadagasan. Ang temperatura sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nito nag-alas 5:27 kaya ng katutupan, hanggang sila kalasing po pa rin sa bosa. Ang itong ito sa update sa panahon, di ka sa Pag-asa Iloilo, dyan nagpagsangan ngayon. So, why man kita sa gyapon sa weather disturbance, John? Yes sir, sa subong kita may ginataabot nga yung weather disturbance nga posibleng mag-affect to sa part. So, expect us sa mga adlaw, including to and generally for weather condition sa tapat. Okay.
Diyan, madamo nga salamat sa impormasyon ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Welcome, sir. Kagman. Iloilo Newsline Weather Update. Trantay 4 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aton nga mga headlines. Comprehensive Driver's Education hugot nga ipatuman sang Land Transportation Office antes magrenew sang driver's license agud nga makakuha sang certificate. Pagpatay kay Claire Jergos, ginapalibugan sang mga pulis sang Santa Barbara kag Pavia kung ano ang motibo kag pag-identify pagid sa mga sospitsado. Nagmaoy natukiban may pinding nga kaso nga frustrated homicide arestado. Sa dugang pagid nga balita, nagapangisda illegal sa gimbal dakop sang bantay dagat. 9mm pistol gin turn over sa Limeri Police Station. Mga pulis sang Hordan Guimaras Police Station preparado na sa undas. Senator Franklin Drilon nagbuyagyag nga wala naka-file sang income tax return ang Parmalee Pharmaceutical Corporation base sa follow up ni Senator Drilon kag nagahimo sang transaksyon sa gobyerno. Alang ang isa dinggit balahaw dire amone dire sa piyak ang ini dito sa babaw markahe gani paligog. Sa dugang pagid nga balita, mga dentista iga-deploy agod mangin COVID-19 vaccinators. Magutod nga ginpaso ni executive officers sang Parmalee Pharmaceutical Corporation hindi na makitaan suno kay Senator Drilon. Lapaw. Kag mayara man kita nga update sa COVID-19 sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Trantay 7 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. Open your download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport.
6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Tres minutos na nakaligad sa alas 8. Sa mga listeners naton, sa aton nga mga viewers sa mga ka-newsline, base nagapangita kamo sang bulak para sa inyo nga mga himata o kon sa mga kinanglanon sa kasal, sa inyo nga mga sa birthday party, yari sa Pinang sa Flower Shop. Ang Pinang sa Flower Shop nahamtang ini sa East North City proper, sa kilid lang sang Los Filipinos Bakery, kag ara man sa tubang sang Berlin Pharmacy. Ang Pinang sa Flower Shop sa tabok lang gid sang Iloilo Central Market, malapit sa Ribulto ni Maria Clara. Pwede man kamo nga maka-order sa kay Cyril Tacosalmi nga amo ini ang tag-iya sang Pinang sa Flower Shop. Mayara sa nga mobile number 0920-825-6483. 0920-825-6483. Pwede man kamo makatawag sa Globe number 0916-786-8255.
0916-786-8896. 0916-786-8896. So hindi na kamo magpadugay. No? Kung nag-order ka mo sa mga bulak, nga sari-sari nga klase sa mga bulak o kung nga gusto nyo nga pa-reserve, tawag ka mo sa Pinang's Flower Shop. Pinang's Flower Shop. 45 minutos na nakaligad sa alas 8 sa mga may luyag man nga magbakal sang itlog. Magkadto lang sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Mayara sila nga telephone number 523-0039. 523-0039 ara sa Eager Farm. Baratong mga itlog kag priska pa. Pwede man kamo nga makatawag sa ilang mobile number 0947-856-4729. 0947-856-4729. Papangitaan nyo si Mr. William kag Juicy Lagman. Amo na nagapanagiya sang Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Sa mga kanyos line naton kay Dim Salfani sa taga 3rd ID, Spearhead Division, kay Corporal Dante Lopez, mayong gabi, Roel Malones, nira sa Sagay Negros Occidental, subong man kay Francis Basco, ay Chief Renato Alia, Aljon Torita, kay Mang Antonio Rivera, kay Gina Halike, sang EB Magalona, kay Cheryl Silauso Malones dito sa Sagay City Negros, kay Mr. Nestor Canong, Melrose Villarin Pinida sa Cebu, mayong gabi sa inyong tanan. Diraman kay Rilan Gamarcha, kay Attorney Cedfrey Cabalona, ay General Manager Shirley Laurente sang Guimaras Electric Cooperative, kay Ebony Bansis Anduloy sang Macau, kay Stephen Alcain, Robert Pacardo, kay Gregorio Unyok Unday sang Isatyo, kay Ivan, no? Ivan mayong gabi, kay Manny Jan Sanoy, kay GC Caballero sang Carles, kay Roslyn mayong gabi, kay Jane Halico Barion sa Saraga, Iber Oro sa Cavite, kay Boyet Parcon, kay Steven Gabasa sa Rojas City, kay Cap Robert Nino, kay Gamay Bautista, kay Adi Cueva dito man ni sa Metro Manila, kay Diding diraman kay Idna Caprongkilyo, kag kay Boyet da mayong gabi, kay Gigi Gumbok, Plaga, mayang gabi, kay Jimmy Britannico, Rimo Solas, Ariel Brasa, Jan Sapio, kay Jan Sapio Pagid, kay Kagawad Milani Rigatso Cabalonga, kay Jima Cabalonga, kag kay diraman kay former Kagawad Amin Cabalonga, kay Kadoy Cabalonga, mayang gabi, kay Agam sa Cabison, kay Major Sinon Pansito III, kay Pastor Ed Casidsed, kay Attorney Janelle Salcido Sison, Melanie Bernales Carion, Radney Horteliosa, kay Kim Ganhi dito sa Amerika, Luisa Pastrana del Calma sa Pasay City, kay Elena Hinisi Midjana sa Guimaras, Erwin Robles sa Kaduaan, Cadiz City, kay Joy Bolivar, kay Major Jonathan Saino sa City Comelec, ay John Lojero, Action Eric Magbanwa, Raylan Vergara, mayong gabi sa inyong tanan. 49 minutos na nakaligad sa alas 8, padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline, kag hook up man ang Guimaras Newsline. Ang Land Transportation Office may ipatuman nga Comprehensive Driver's Education. Ano ini ang Comprehensive Driver's Education? Para ini siya sa mga nagakapot na sang driver's license nga tuyo nga magparinyo, no? Kung expire na ang iya lisensya, maparinyo ini siya sa LTO. Pero antes ka nga magparinyo sa LTO, dapat mag-agi ka sa eskwelahan o kung driving school
nga accredited sang LTO. Mano ka dito mayara nga training, no? Amo ini panawag comprehensive driver's education program sang LTO. Kung under ko ka training, mayara nga certificate nga ihatag sa imo. Siyempre may balayran naman sa eskwelahan ni driving school, no? So may certificate ka amo nang imo passes para nga magparinyo sang imo nga lisensya sa LTO. Hindi ka makadirekta pa rinyo kung wala ka sang certificate. Abitagani sa mga nagakuha lang sang bag-o nga lisensya ni, sa mga nagakuha sang student permit, gali hasta nga magparinyo sang driver's license, dapat nga mag-eskwela o kung mag-training para nga makakuha sang certificate. Wawart naman na di. No, wawart. Subong adlaw ang effectivity no? Oktubre 28. Dito inigin una nga ginpatuman sa Central Office. Central Office. Sunod tong Quezon. Dito'y patuman sa dason sa National Capital Region. Sunod-sunod na, no? Ang pagpatuman sang sining comprehensive driver's education. Ti kumayara ka nga makaagi ka na sa comprehensive driver's education, kag mayara ka nga certificate, wala na problema sa renewal sang imo nga driver's license. Ang lain lang na kung may ara ka nga mga violation. Instead, nga mahimon 10 years ang imo nga license o kung driver's license, antes ka nga magparinyo, mahimo na lang na nga 5 years. No? 5 years na lang. Kay may ara ka nga mga violation. So, i-check naton sa mga drivers association kung naminabol sila sa magparinyo ka, makuha ka pa sang comprehensive driver's education para nga training ka kag makakuha sa nga certificate. Yara sa atong alinya presidente sang Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association o kun Iklahuda, Mr. Raimundo Boyet Parcon. Mr. Parcon, mayong gabi sir. Welcome sa Iloilo Newsline. Kagukap man ng Guimaras Newsline. Good evening. Aming gabi dyan, gagaming gabi sa Iloilo Newsline. Oo. Mr. Parcon, sir, nabalaan nyo na nabatian nyo na ang parte sa Comprehensive Driver's Education nga ipatuman sang LTO nga dapat mag-undergo kuno anay sa training ang mga drivers nga magparinyo sang ilang driver's license. Dyan, daw nakabati na kita sina, pero daw ay ginaton na tawagin pamatian, no? Kaya ti dyan daw burubudlay na, no? Kaya atong mga drivers, ang drivers natin nakakuha siyang lisensya, high school graduate, no? Taga may drivers kita ganin nga nakabalo mag-drive, o ay ganin yan kagi ito ng seminar. Tiyan mo na dyan nga kuning kaso implement nila ining drivers nila dyan. Comprehensive driver's education training. Driver's education. Mm-hmm. Okay dyan, so ipatuman na yung damang yung drivers ng Mariac, no? Sining programa naman nila, kay sitaw magrubudlay ni. Mm-hmm. Ako hindi kayo mo karoon kabalo magsulat, hindi ka na kabalo magbasa, dagaron, importante nga may driver's license ka, nakakuha ka, palangabuyan mo, masakit-sakit ini dyan nga, ang kaso nga ang mga drivers na ton, mabuhin-buhinan guro ng drivers na to nga makabalo kung hindi kapasal sa drivers sa education nila, no? Ang dyan, wala pa agad nato na baton ining memorandum circular nila nga kung saan nila implement ini, no? Kasi sa sunod sa aton nga nabatian, nasa central office, doon na implementan nila ino sa national. Muna nga dyan diri sa aton, daw wala pa man nila, pero lang taon na to, diba, siya kaina,
wala gitan gid nga kapamangkot no sa taga LTO kinagiti masako kita kay na amo na ni diyan nga aton sinidre nga komunikasyon implement nila ini dako naman ini ang gastusan sa drivers naton kag dako naman ini nga prewisyo sa mga drivers naton kasi implement nila nga drivers sa education nila diyan. Kay nagabase lang kuno sila sa Republic Act 10952 no nga ara-dara na butang ang ining idalom sa training sa mga drivers. Galing kay may ara ka na driver's license, maparinyo ka na lang, kinanglan mo pa ang training, antes ka nga makakuha sang certificate o kung magparinyo, kinanglan may ara kang certificate. Ti abitagani para lang ni sa mga baguhanon nga magakuha pa lang sang driver's license o kung sa mga student permit na makuha sang student permit Mr. Parcon, sir? Sa sunod yan, ito isa ang dapat yan, subong daw stricto katama, no? Ang atong sindi nga LTO, dapat na, kitagid sa driving school, no? At dapat din nga makaseminar ka, makakuha ka sa nila nga mga anong tawag siya, no? Mayara dira nga do iyasang na tisla, no? Oo. Muna dyan nga daw masasubong sa bago, kung di na natin ma-implementan So sa daan nga may driver's license siya kanangadaan nga dapat hindi na dapat pag i-implement nila kahit madamo ka drivers hindi ka pasar no hindi maka tawag natin na maka balo sa sinda sa education nila tungod nga ang drivers ang una isala man nila kikitolerate nila mga drivers ang una na may kwarta ka lang yatag sa ila may driver's license na amo na rin sa subong kasi implement na rin kadamo sa drivers siguro na magpuway na sa pag-drive because hindi na pwede rin ang lisensya kung hindi sila mag sa driver's education. Oo. May ara ko naman sila nga accredited nga driving school nga dira ka nga mag-training, no? Parang kakuha ka certificate kag subong ining effectivity October 28 dito una ginpatuman sa central office sunod ang Quezon sa National Capital Region kag dalasdas na nadason nasta sa provincial level. So kamo diriya sa transport group particularmente sa Iklahuda daw hindi kamo sangayon o kung hindi kamo pabor sa sining ipatuman sang LTO kay bangod ngang iban dira nga mga drivers ti mga gongan na ang iban wala pa kaagi eskwela bangod experience lang sa driving para nga may ara man nga pangitanan ti ko na mo ni nga ipatuman pa nila basi madamo naman ang madulaan sa nga pangabuyan mo nang ang imo nga ginatumod Mr. Parcon. Sakto na diyan no kay hindi na pwede no kay sa aton sinidre na ginalantaw subong nga kadamo isang drivers number kadamo isang drivers hindi gud niya number 1 hindi maka-afford sa pagbayad sa aton nga mga magitawag ni mag-seminar sila idugang na bayad mo dugang na ngukol sila no ikaduha hindi niya mawala sing driver nga makabalo kung mag-eskwela sa mag-seminar sa dira no amon na diyan nga maprobudlay ini iti mo ganina nga sa subong pinabalaan naton ipamangkuton naton ng mga drivers naton kaya hindi wala man tayo sinidiren kari ako di maglak ang mga drivers naton no so sining bag-o nila nga mga nga patakaran subong sa ila sang LTO no mo gani nga gusto naton diyan nga balaan gid no ini dire ang emission nila ang ila sinidire nga mga patakaran kung kung mag-renew ka iti sa subong dyan, basta mag-renew, subong nga probudlay, no? Ang pabudihan nila, sino yung subong mga drivers. Kung gani nga lantaw natin ini, kaga sa akon sino dyan, dugang ini nga hall, drivers natin, number 1 ka ina, kwarta naman ang kinanglan natin, no? Para makakuha kita sa may gifted drivers natin. Kaduha, drivers natin, hindi iya makapasar, no? Bisa magbayad, basta guro, si iba na guro, tiyan mo naman na guro, linan sang kuha naman kwarta naman na para makapasar, transaksyon naman dyan. Dira naman red tape naman. Ano dyan? Red tape naman. Among dyan, gani na lang taon naton, kagi opunira naton ini. No, nga iti hinabala naton, kag nalulat naton yung MC nila,
kaga uponera nato no kay hindi na siguro ang Western Visayas sa mga uponera sinigre kundi bilog guro nga Pilipinas ini sa mga drivers naton transport nato no kung implement nila ini amon gani diyan nga mabudlay ini ang tamo ini sa mga tao drivers naton nga madulaan sang palangabuyan kung kaso implement nila ni. Oo. Pandemya pa naman kita, no? Unda mo lang nahibaluan ang aton nga mga public official sa gobyerno, ilabi na sa LTO, balugid sila batis ang ila nga paminsaron Mr. Parcon, no? Bisan pa nga pandemya nga amo ni ang ila nga ipatuman. Sa tulad yan, ang ganina nga do wala kaluoy no. Sa subong do wala kaluoy kay imagine mo may pandemya kita implementay na no. Amo ni diyan nga do subong niya do anti-4 kita subong. No, kay ang paggawa naton subong naton subong mga pigado yan ang pigado na gid no. Madugangan ni ang tawo naton. Madugangan ni ang wala sang trabaho magamusin ni. Correct yan. Damo gid. For example karon abi gadwad na subong edad mo is 50 tabi o tabi 50 gid ko na subong. Yung kaso implement nila ini okay lang ang kabataan sa drivers dyan, ang mga trabaho na. Nila tatay nga driver, siguro nila hindi nila paggraduate kag hindi na balaan ng kabataan dyan, kaya hindi nila makapasar yung kaso ipasundon na sa driver sa education nila or pasinyaron nila. Experience lang na ila sa una mo? Correct, dyan. Ila man ni sala sa una ng LTO naton. No? Kaya imagine mo sa una yan, may kwarta ka largaan mo sa unang picture yan, makalisensya ka na yan. Oo. No? Amo na, ano na tabo, subong ibang drivers na ton, na graduate high school, may drivers kita, na wala ganit eskwela sa high school, no? Elementary lang, naka-driver's license, tungod nga gintolerate mo niya sa una, sa LTO na ton, mabisan nga wala kaya naka-eskwela, importante, may kwarta kaya, kailangan na siyang driver's license. Kabalo ka mag-drive. Oo, mo ning budlay, kay ti, sang una, baton man sila lagay mo. Hindi na anad kagang iban nga bisan wise ang ka-eskwela, maka-experience lang, matudlo-tudloan lang sa pag-drive, pwede na makakuha sang lisensya karon kay may lisensya. Diba ningon nimo? Amo ni diyan gani na sa subong makalisensya ka subong natural kadamo isang mga drivers aton nga wag gani kung hindi no ilang din sinigra gani nga kuan na experience nila sa pag-drive, nakalisensya sila, no? Mo na diyan nga mabrubudlay ni nga kaso ini nga implement nila diri diyan. Siguro te opo nila naton, kag ilang taon naton ang matabo sing ilang taon naton ang MC nila. Ito wala pa ta sing yatan nga memorandum circular. O ilang nga mga guidelines din sila nga mga ipatuman nila no. Oo, kagabi lang ning posting nila mo. Gabi lang ginigin posting nila Mr. Parcon kag ang ila paginga tinutuyo nga mahaganagan ko no mga aksidente sa salakyan, ang aksidente na hindi lang kalabanan nakainom. Yan ang asaton nga pag ilang taon nato na wala siyang PUG driver nga na-aksidente nga nag-drive no. Laka kita na kung udisan ka kaplik, no? Makabunggo ka di man niya. Ang kalabanan nga aksidente, private vehicle. Amo gani. Amo na ya. Sa doon lang ya. Private vehicle, ang kalabanan, motorcycle, van, mga private natin issue. Damo, gidya kaya nga, tungod, may mga ordinary, may ara mo nga emissions ang una, na wala mga patuman sa LTO, na kung hubog ko mo ya, no, operate sila, madakpabala. Ang kada ay man to, no, napatuman. Kaya aton sa unang ginambal naton sila, pagwa sila sa hotel, pagwa sa mga small builder, dapat i-check nila ng mga drivers sila, nga kasakay sa private. Hindi pag initan nila ang mga PUG, mga public utility naton. Kaya why ni kaksidente, nakakala mo ka balo sa aksidente. Maksidente man kami medya. Kung magkuhan dahil lang kay nautod, no, si Mr. Parcon. Tsakto man kay Mr. Parcon, kay tuod ko ni patuman damo gid sa mga drivers nga hindi makapasar, no? Kung may harapan nga mga exam dira, no, mabulubudlayan sila kaysa una experience na nila. Mr. Parcon, sir, no, tsakto ning punto nimo. Kay dapat tani tumuro na lang nila to ang may violation. Hindi kay tanan-tanan sa lalamahon nga ipatuman nimo ni
nga may ara na silang driver's license, i-educate mo pa, ipagi mo pa sa training, budlay man eh. Ang una pala dyan lang natin, ang driver, professional driver's license na. Oh. No? Amo gani nga sa subong, na-educate pa nila. Kagirisa nila sa professional drivers. Nga i-educate pa nila, ipa-eskulahon pa niliwat ang drivers naton. Amo gani dyan sa nambal naton, no, masakit-sakit ini sana sa transportation sa public utility naton, no? Hindi patuman nila, okay lang sa private, ina. Kahit ang private ya, may kwarta na ya. Pwede nila. No, amo gani nga tanan wala nga mga imsi, tanan nga memorandum circular, tanan nga guidelines patupon ka implement nila, pero totoo nila. Kami nga mga public utility ang mga nga pinamilang kaluluoy sila nga mga imsi na. Di amo ning dako nga palamangkutanon nga pamangkot sang kadaman pila kagatos nga palamangkutanon eh. Correct yan. Hindi lang gatos, libo ni ka. Libo gali ni. Libo nga palamangkutanon para sa LTO. Correct. Kaya sakto ni dyan, no? Kaya sa subong na matamat nila papa sa mga drivers na to, no? Lang taon mo lang, ang PNBI, sige song na to, kaya ito gimpunggan sa una. Wala nila tanaw. Tanaw. Wala nila ginatunan kung ano ang matabo sa itong magagmay ng mga drivers, magagmay na itong operator. Okay niya sa private, wala kita question dira. Kasi ang private nga brand new niya ng mga salakyan. Kasarang na yan. Oo, lain niya sa amon sa mga public utility na ton. Kaya ito ng mga jeepney, hindi niya sila nga brand new. Pasad niya. Ano nila niya dyan nga, do alin subong nga aton nga pag-gobyerno subong, ang makaluluoy subong nga mga pigado ya. Nga nagapigado na gid. Correct. Doon kapigado na gid. Imagine mo implement mo na may pandemya. No? Implement mo in modernization programs ng government. Oh. Ano na dyan? Dan ababla saka sang gatong saka sang presyo sang mga balaklon. Tapos paslakan mo ba gid siya sang sining training education. Di galburuto na utok kaya gaburyo na. Sa ulian ng matabo, may paghimuon naman nga tikang ang gobyerno. Amo ka na dyan, ginayangan nga itong kwarta sa gobyerno, no? Yung sakto ba may paghimuon man sila nga para makakwarta naman, no? Madyo mo na yung service contracting yan, no? Though, ang ginabuhi niya sa gobyerno, ito ang manggaranon na daan. Oo. No? Ginabayran niya sa minilyon ang manggaranon, ang mga private company. Kami yung mga PUG, kami yung mga individual drivers. Sa subuway ka ba itong drivers na ito? No? Sa sinambal nito gadi nga, ambal yan yung assistant o ayuda. Di na ayuda ya? Oo, di hasta subong, why man Japon nabot? Why, ang iban abdan, ang iban wala. Ti hasta lang sambal gali. Amo na Mr. Parcom, kabalogid sila magbati sang ila nga kan. Sang ila nga utok, hindi kay sang ila nga ega. Sang ila nga utok, kabalogid. Amo na dyan, nga sa subong, no, aton siya yung paglantaw, makaluloy yung mga drivers naton. No, amo na ba nga, okay lang niya kung kasalan ka nga driver, maalam kaya, ay makakuha ka siyang tawag na driver sa education niya na. Ikadua, nga ginapiandokan sa gobyerno, subong, ang isip ng gobyerno, ang gobyerno, maayaw ang gobyerno naton. Naplanuhan sang tao sa gobyerno. Kung ano naman niya, na ila, na mga tawag na ito, na makwartahan sa atong na mga drivers, kahit sa atong gobyerno naman. Amo na dyan nga, walipod-lipod. Atong ginamba, subong. Hindi naman dyan, number one, ang tanan nga mga ila nga mga ginimo sa mga seminar na, di ba sa gobyerno ng mga tao, ang iya sinadra. No? Yung pamanit sa hindi ila na. Yung PNBIC ni, ara mo na dang taga-gobyerno, ara mo na taga-ano da. Amo na dyan nga, why ko na-block mag-hambal sina, tungkol na balaan ko. No? Akong sinigrid ng leader sa transport, proteksyonan ko ya, ang akong nga mga mindo. Correct. At hindi ko kasarang, mag-proteksyon sila da, mga kabulit sa ayunsa sa gobyerno,
nga hindi iya siling ang gobyerno mayong gobyerno gid ang tanang palakat sa gobyerno mayo gid ang sa taang diri sa dalom sa gobyerno yan uya to sila nga mga agency no mga aton nga to sample naton LTR LTFRB amo na nga LTO makaluluoy nga aton nga transport drivers na kami yang ginigo sumong sa gobyerno ang sa aton nga mga tao sa gobyerno naton. Imagine mo pasinero na kita, no, mabayad naman ang driver sa hindi ka niya ang driver makakaon sibong. Kaya ang driver subong hindi ka biyahe, hindi makakaon, paano na itong pagbayad na sa mga seminar siya da? Why gid kahig na lang nga kahig magamosin ni. Correct. Hindi na rin yung po why ang drivers na to. So, na dyan, kung ang drivers na to, may mga professional na mga kabataan. Pero sabi nga may overseas na siya, may doktor siya, may abogado na siya, may pari na siya nga kabataan. No, amo na nag-obrabi. Pero kung ay obra ang imong kabataan, paano na karon sa laguro ng bang kabataan mo gani? Kung gutom ang tanan? So, gutom siya, magaresulta naman sa mga magakalahinabo o kung mayara naman kita, apektadong peace and order. Correct yan. Amo na gani nga ginasang naton Dre na tama na yung tatanan nila na yang para blaga sa drivers naton ihatag nyo na lang individual drivers naton. Sometimes una sa mga lain-laing mga presidente sa una ang benepisyo sa direksyon na sa una sa tao ya why na gadi kung diyan pakahinsa diyan kaaga wala gadi sa sino man lang na mga public officials direct niya na nagatupa sa pumuyo naton hindi kung paano nimo i-implement yung mga tag mo ayuda, mga tag sila sa assistance sa driver sector. Pero wala man katulad na tagison ko di gain siya kung ang hinsa yung tagyan nila amo na yung nagakuha sa porta. Ang kabot sa driver sector wala. Kaya kami sa contacting sa montel na patay itong montel na yan namang presidente sang Mercoles lang. Tungod nag-abot sa iya drivers may ara 2 ka pisos. Makon lang. Ang Grabe, servisyo niya is 18,000 kuloon sa drivers. Ang nag-abot sa drivers, 2 ka pisos ang hintik sa landbank. Alam mo nimo nga payout yung 2 ka pisos. So, diba nagkwanto siya, ginabatyag yan, emosyonal to sa cardiac arrest? ginbatyag yan siyang presidente tungod siya ginanot sa driver. Amo na dyan ang isa na ginalantaw na Tondre. Nagservisyo ang drivers naton for 2 months. Nasa service yung tracking. Nag-aamar na may 27 pesos per kilometer siya. So then, ibang subong ay kabaton. Ang promisa sa gobyerno na sa DOTR, tuwan niya sa ligad na matag sa 4,000 pesos para sa cellphone, sa GPS ang drivers na to. Wala ka to pa. Hasta lang gali sambal ni. Sa laway lang ni, waka lang ni. Amo na gani nga siling ko, kung magtupa kaniyan na promisa sa gobyerno na to, wow, tama ka namin. Diyan, tudod ko tamo sila na promisa. Nami tani no. Amo na. Nami tani kung nagatupa galing kay asta lang sa wakal way man Japon tupa. Amo gani na may benepisyo, pero ang benepisyo sila wala yang driver, wala yang pumuyo. So mas mayo ni at least nakapalabot ka man sang imo nga mensahe kaga imo sentimento. Mr. Parcon, madamo nga salamat sa imo tiniyon nga ginhatag dire sa amon sa Iloilo Newsline na mayong gabi. Mayong gabi dyan, mayong gabi sa Iloilo Newsline. Nabatian si Clahuda President Mr. Raimundo Boyet Parcon. Sa mga nagapangita sa priskang isda, ara sa cruising patio Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo lang dira ang pwesto ni Niji Matupas kag ni Digol. Na madamo da sang isda, pili lang kamo, gagmay man o kung dalag ko, sulog bahon man o kung sa labawan, pangitaan nyo lang da ang ilang pwesto sa cruising patio Dueñas, Iloilo. Mayara man sila nga mga seafoods, no? Pili man kamo dara kay mga priska ina ang panguha nila na bakal nila dito sa istansya kag kung kisa pakalabot pa sila hasta sa Rojas para lang may ibaligya da sa inyo sa ilang mga kliyente. So ano pang ginahulat nyo? Kadtuin nyo palihog ang pwesto ni Niji Matupas kag ni Digol yara sa cruising patio Dueñas, Iloilo.
More power Iloilo, bringing more to life. May mga may mga public advisory, may announcement ang more power in GCP. Tanawan nyo lang sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Palihog lang gid. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City.
20 minutos na nakaligad sa alas 9. Basi magpa-ubragali ka mo sa tarpaulin o kung mga souvenirs dali ng Disyembre. No? Mga ubra ka mo da ID nyo o kung pa-imprinta ka mo t-shirt ara sa Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind, ginapanagyan ni Mr. Manny Jan Sanoy sa ang makita nini ang graphics ara sa sagwasang lungwin dira sa Molo. No? Sa unan ng Samplaza, sa Ilera na sa Bureau of Fire Protection. Ang graphics durable sa paghimo sang mga tarpaulin. So kadtoy ninyo palihog ang Graphics Innovative Mind. Kahit kung magpa-imprinta man kamo sa t-shirt dito sa probinsya sang Iloilo, ara kay Engineer Kinoy Aligain. Kay Ma'am Gladys Aligain, ang ila pwesto ara sa Leon, Iloilo. So, pwede man kamo makapamasyar to, kag makapa-imprinta sa mga t-shirts, manual man o kon electronics. Loadleaf Trading and Services isa kadako nga construction firm nga nagapangobra sang mga building kag mga mansions o kon dalagko nga mga balay. Pwede man kamo makapahimo sa ila sang balay, no? Mapa-design kamo depende sa inyo nga budget. Pwede nyo nga makontak si Engineer Joey Diaz sa iyang cellphone number 0939-812-6336. 0939-812-6336. O kung sa email ad nila nga maria_rosim@yahoo.com. maria_rosim@yahoo.com. Pwede man kamo makapamasyar sa ilang opisina sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. So, pangitaan nyo da ang Loadleaf Trading and Services. Sa aton nga mga listeners, balik kita diri sa aton nga pagpangalagad kadtuanta. Ang parte sini sa pagpatay sa medical representative nga si Claire Jergos. Tubtob subong, wala pa sang na-identify nga suspect o kon mga sospetsado ang mga pulis. Taod-taod pa nila, no? Hasta ang motibo sa pagpatay kay Claire Jergos. Tuod nga nagwa na ang autopsy result. Isa ini kabalasihan sa ngaton nga mga otoridad kag kung mahimo pa lang hasta ang scientific examination nga ginkandak sang scene of the crime operation o konsoko amo pagid ni ang ginahulat-hulat sang mga investigador para nga mataod-taod ang mga impormasyon. Anong latest update? Yara sa atong linya si Police Major Raymond Siloso, hipis ang Santa Barbara Police Station. Major Siloso, sir, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline, si Johnny Diaz. Yes, Sir Jano, mayong gabi sa driver kag pagpamati sa Iloilo Newsline. Oo. Major Siloso, madirekta na lang ako. Ano ang latest update na identify na ang suspect o kung mga sospetsado, including ang motibo na tumbok na ninyo kag upod sa mga investigador? So far, Sir Jano, sinara ng pag-iapon sa stage ng babayin sa kananan ebidensya at mga possible nga mga sospetsado. Pag ara man tagyapon ang dulo nga ginasundan natin damot natin kay tungod nga wala pa natin ginapay na light ng tanan. Oo. So why pagid matumod kung sino ang mga suspects including ang motibo, Major Siloso, sir? Yes, sir. Oo, medyo mahal pa sa atin nga banawan ang incident. Oo.
But base sa aton nga nauyatan lang nga evidence, ano ang anggulo nga ginasunod anay sa aton nga mga investigador nga mo ang nagatutok sa sining nga krimen? So para Sir John, ang angulo na ara yapon sa crime of passion, robbery Hmm. with homicide, and rape with homicide. Okay. So, ara sa robbery with homicide, tapos ang parte ni sa murder with passion nga ginasunod ninyo. Okay. Yes, Sir John. Okay, ang latest nga nagpagwa man sang impormasyon, ang medical legal nga wala sa may nakita nga sexual abuse, no? So, duha karon ang inauyatan ninyo. Amo niyang daw mabakod-bakod bangod nga may nadula nga cellphone, ikaduha ginpatay mayara nga body evidence nga nagapamaton nga ginpatay mo si Jergos. Yes, sir. Galing kay ang missing diri nga cellphone, kadamo nga kuluwaon niya nga cellphone ginkuha ya Major Siloso how daw ka intriga maka-intriga, no? Yes, Sir John. Siyempre, base ko na detection po siya. In case tignan nga, hindi niya po nasisira pong ganap sa mga biktima. Isa Oo. na pero sa mga nakita natin. O amo gid yang gininteresahan sang suspect o kung mga sospechado ang cellphone, duha ka cellphone ni Jergos sa Major Siloso, sir. Yes, sir. Duwayo dito sa cellphone ang hindi natin ma-report. Oo. Di ang pamangkot gani sang kadamaan nga ang cellphone gid. Ano ang ara sa cellphone? So amo to tani ang dako nga balasihan ninyo ay base makabulig sa pagsolbar sang kaso galing wala na mabalaan kundi ito. Yes, sir, John. Magdako ito ng bulig sa kunara ang cellphone. Pero may mga nakita ng bagay ang makabulig lang sa atin. Naka-recover ang cellphone natin sang memory card, no, sang dashcam sa biktima sa iyang salakyan. Mga process natin para nga isabit sa atin yung rapo para dahil na-examine siya. Oo. So isa na lang ina ka ginauyatan ninyo ang dashcam kay base may ara nga naka-record astang ilang nga tingog, astang ilang nga mga itsura nga ma-identify sila insigida, sir? Yes, sir. So, dyan nag-kasi ko sa nag-asalig kita nga through dira dugang bulig sa atin. Oo. What if abing nga mag-coordinate sa mga telcos kung ano tong klase nga SIM card ang gingamit niya, kag ma-identify malang ang iyang mobile number, pwede ay hana nga mahimo nga maka-coordinate sila nga maskan ang mga messages dito, Major Siloso, sir? Yes, sir. Nag-connect man kita sa mga tanong ng partner at ginatry natin maka-access na sa inyong film. So, sa duha pa lang ka anggulo nga daw masiling kita nga daw may konkreta na. May ara nga mga nagagawa nga may impormasyon nga base ko no nga may insakto tong hambal nimo nga murder with passion, dira masulod ang love triangle. Yes, sir. So dako ini nga pala isipan. So subong sa investigation kay nagligad to hambal mo 10% pa lang kita sa ato nga pagpangusisa sa inyo nga pag sinapol, no, pag case conference, kumusta na ang nalabutan sa inyong investigation? So, for sure dyan, sa 10%, pero ibutang natin sa 20% na possible. Mga 20% na. Yes, sir, dyan. Oo. So ang dako man nga mabulig amo ni ang DNA result. Pero so far ano ang update? So far, sir, wala pa mga reflect ang atin yung mga DNA sa pag-mention sa atin yung software, dahil na
padala pa niya sa central office natin dito sa Laboratory Manila. So, Oo. Mangkot lang ko, Major Siloso, naka-intervene na di ang DSWD sa 3 katuig nga bata ni Claire. Dinadvise natin ang family na ipahatagan ng psychological exam sa ginadawin na process naman sa family. Oo, kay daw mayara nga trauma no kung pamatian ang iyang lolo nga si Samuel Jergos daw na traumatized ang bata. Kaga mayara nga bagras base pa lang kay ti makahambal-hambal na sa base pa lang nga masibla may maimit lang ang bata galing sa subong na traumatized pa sa mo na nga daw Astasia daw may kahadlok. Yes, so naman kung makahambalan kani ang bata, at least may harap mga magulig diri sa nakabo. Oo. Pero sa sining karon nga mga development base sa mga initial circumstantial evidence nga nakuha sa sulod sang balay ni Claire Jergos ang timbang may rulyo gid sa tani no kung maghambal lang siya sang kamaturan magsugid siya sang insakto sa inyo. Yes, sir, yan oo. No, so good luck sa mga update no sa mga development as taning ang ang duha ka ulunan nga na-recover nga ginaboy nila sa irigasyon may plano masuspect nga daw patalangon kamo sa investigation. Nakita mo natin na ang possibility pero try po natin na ito ang tanong ang mga nakasunod pinagather natin na sa dyan pag ginaamat natin ang eliminate. Major Siloso sir kabay pa nga masolbar ini ang hitabo kabay pa nga maubayan man kamo sa nga makaako base dali na lang gid niya kag nagapamati man ang suspect nga makonsensya so sining ginhimo niya. Major Siloso sir, thank you so much sa tinyon ginhatag nimo diri sa amon. So yan natin ko kag Mayong gabi. Nabatian ng hipis ang Santa Barbara Police Station, Major Raymond Siloso. So, insakto gid ang ato na tanaw nga gulo. Duha ang may ara yang evidence. Una, pwede makasulod siya sa murder. Kaya ra ang lawas, murder with passion. Kaya ra ang lawas ni Claire Jergos. Ikadua, robbery with homicide. Pwede sa gyapon kay may nadula nga cellphone plus ang lawas ni Jergos. Complex crime. Anong ikatatlo sa murder with passion? Dira magasulod ang love triangle. Nga may love triangle. Ha? Dira amo nang ginatutukan man sa ngaton nga mga operatives. Kay hambal sang pamilya, hindi basta-basta nga makasulod sa balay ni Claire Jergos ang isa ka tawo o kung mga tawo kung wala sang panugot sa iya. Ha? Tuod secretive siya. Galing wala man naghatag sang kumpiyansa. So, ginhambal ini sang timbang nga wala kuno masiraduhan ang puwerta. How come nga wala masiraduhan to kay nagsulod sila mga lasot-sopsado? Why to masiraduhan? Halin sila sa palanyapunan. Nagpanyapon sila mo sa uton sa isa da ka restaurant. Kag pagpauli nila na nawag dason ng iyang nanay mga alas 8:16 galing hambalya dali lang gid kay bago lang sila kabot. Tob sang uli nga nanawag mga alas 8:50 pasado kag didto nga nag-inistoryanay sila nga naglawig hasta alas 9 pasado. Ti kun samo sina nga pang-inistoryanay gapahunay-hunay na siya. Gapahunay-hunay na to. Hindi ayhan nga paglakat nila may nakasulod na nga daan nga suspect o kung mga tawo kag nagpalipod lang tob-tob nga ginpakanay-kanay to ang tsimpo ginhulat abi ang oras nga makapahuway-huway
Tapos amo to nga maghimo sa nga krimen. Kay kung tanawon mo ang pilas ni Claire Gergos, gintayaan pa sa liog mo. Da pareho naman suspect ara sa likod sang biktima nga ang kamot siya naga-cross ang left side, no? Kay right-handed ang iyang pagtanaw ini ni Major Siloso kag nagataya sang kutsilyo. So, daw may ginapatuad la. Daw may pabungat sa kay Claire nga kwa na ang punta sang kutsilyo, nagaduot na sa liog. Amo man ang gawaras to ni Claire, guro hindi man nugid eh. Amo na nga may tawag, naging tawag sang medico legal nga hesitation won. Sige waras nga waras ya. Posible kay ti talom tong kutsilyo, amo to nagkalapilas hasta ang iya nga kamot. Nagkalapilas, naglinapta ang mga dugo. Pero hindi pa naton ma-identify kung ang na-recover nga mga bloodstain dito sa iya kwarto halin gid man bala kay Gergos. Kay subject pa ini sa DNA nga ginpasa sang mga PNP Crime Lab dito sa Campo Crame. Now, either Crame o kung Cebu, kay amo na da ang mayara nga machine nga makadetermine sa mga specimen nga ipasa mo dito sa ila. So, mabalan tani sa sunod nga mga inadlaw. Ang isa pa ginatanaw nga kilala ni Gergos, ang asilan. Kaginabulubanta, mga more than one, no? Duha ka mga suspects ang naghimo sini. Mayara gid sila nga hinanakit nga ang wala ng cellphone. Posible amo to ang ila nga target nga kuhaon gid ang cellphone. Diyan pamangkot na anong ara sa cellphone. Ano ang dapat nga tanawon nila nga ara gid sa cellphone ni Gergos? May ara yan nga mga mensahe dira nga dapat tanawon, hibaloon sang isa ka tawo para mapamatudan. Anong dapat nila nga pamatudan? Amo na ang ginapalibugan subong sang team nga ginpadala ni IPPO Director Police Colonel Gilbert Guerrero nga magbulig sa pag-imbestigar sa mga pulis sang Santa Barbara Police Station. Ida mo ga palabot sa impormasyon, no? Nga naluoy gid sila kay Claire Gergos nga nagatinguha man kun tani, no? Para nga mabuhi ang 3 tuig yang batang babae nga may bagras pa niyo stilo. Daw na traumatize bangod sa sini nga hitabo. So kung na may ara sa nga bagras kag daw na traumatize ang bata nga daw hindi maghambal, may posibilidad na saksihan niya ang krimen. Kung nasaksihan niya ang krimen, sang 3 tuig ni nga bata ni Gergos, dako ang posibilidad nga nakasaksi man ang timbang. Di ba? Ti ka nakasaksi ang bata, ang 3 tuig bata, temperado pa niya yung katulog mo. Ti kung ikaw ang timbang, baguhanon ka lang, makatulog ka ayan insigida. Di ba nga daw ginahilas ka? Ti kung ginahilas ka, kung basihan naton ang results sang autopsy, nga between 11 to 12, patay na ini si Gergos, ti sa mo sinang oras, una ka patulog sa imo nga ama, kag bata. Kung ikaw timbang, hindi bla last person nga magatulog, timbang, kay siya pa na ang manghimos-himos da. Siya na, ti una ka patulog, kag silingon mo nga nakagwa, hambalon mo nga nakagwa ang salakyan, mga alas 4 pasado, paano mo nabalaan kay tulog ka? Paano mo nabalaan nga nakagwa ang salakyan kay tulog ikaw? Subot hambalon nga nagwa atong salakyan nga hindi na si Gergos ang nagadala. Bangod patay na siya kung basihan nato ng stomach content sa iya nga tiyan, ang timbang nakahibalo.
Kay nabala niya nga nagwalas 4 pasado mo. So balaan niya kung sino ang nagadrive nasang salakyan. Kag ano ang natabo sa iyang ama. Hindi ayan nga ginpahog ang timbang pahipuson. Kay kung nalao alas 11, alas 12 sa napatay, alas 4:20 nagwang salakyan, 4 ka oras nga pagaling sa timbang nga pwede mapahog. Di ba? Mahatagan instruction, malimpyuhan ang crime scene. Pwede ni mo destroy ang mga evidence. Sulod 4 ka oras, alas 12, alauna, alas 2, alas 3, alas 4. Alas 4:20 nga nakitaan sa footage sa CCTV camera. Grabe nga briefing ay na. Hindi ayhan, amo na ang natabo. Kag nga ang may pagsaligmato sa statement sang timbang. So may posibilidad nga may ihibalo ang timbang sa nagkalahinabo. Pero hulat-hulat untang scientific result nga ginpasa sa PNP Crime Lab nga nakuha nila sa sulod sang balay ni Claire Jergos. 41 minutos na nakaligad sa alas 9, more power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya ini sa mga feeds kaga mga bulong para sa kasapatan. Sa mga nagapangita sang feeds o kung mga bulong sa para sa inyong sapat, ara sa CL Diaz Poultry Supply sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Sa mga nagapangita man sa Buko Shake, ara sa Ceres Terminal sa Barangay Kamalig, Haro. Pwede ka mo da makakadto kag makainom sa Buko Shake. Pangitaan nyo lang ang Sweetie Buko Shake. May small, medium, large nga mga bottle, no, barato lang. Kag puro-puro gina nga buko, lubi, no, nga gina timplada plus ang ice nga ginagamit, purified crushed ice. No, wala gid sang problema kay ang tunaw ya ginainom pa gani sa nga mga service crew kaga sang tagiya, no, na namit mo wala sang problema gid ang crushed ice. Pagkatapos ang Sweetie Buko Shake mayara man nga affiliated sa Food Panda. Kung hindi ka mo kabakal dira sa pwesto, sa kiosko, pwede man ka mo nga maka-order via Food Panda. Kag mayara man nga sweet cream. Ano ining sweet cream? Amo ni bilang daw may mga dagko bilang nga cylinder ginasudlan na amo na nasudlan sang sweet cream. So pwede ka mo makabakal dira sa nasiling na barato, maayo pang sabor, maayo ang timpla kay Kimest ang nagtimpla. 43 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga gimaras noon manggali, basib lang may mga sapat kamuda, ido, kuring, nga nagamasakit, dalaan nyo sa Vitron Animal Clinic. Anong ining Vitron? Dira ang amo inaangalan nga ginabutang ni Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian. Nang Vitron Animal Clinic, makitaan ini sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Amo na sang una, libhon bla. Kung magkadto ka sa Santa Teresa, ara na sa wala. No? Kung magkadto ka sa Barangay Santa Teresa, Hordan, Guimaras. Ara na sa left side, sa unhan lang sang People's television, nga transmitter. Sa unhan lang na, mga 30 meters away. Amo man sa Dominic Funeral Parlor. No? Mga 30 to 40 meters away,
sa wala ang Vitron Animal Clinic. So kadto kamo kay approachable man na ang veterinarian nga si Doc Ronnie Galia. Why gid problema? Mayara man da siyang kabulig, approachable sila tanan maayo gid nga magdeal sa mga gimaras non kangod nga luoy man sila kaya ang mga sapat budlay na kay may Animal Welfare Act kita dapat nga proteksyonan gina. So kung masakit inyo mga sapat dalan nyo lang kay Doc Ronnie Galia. 45 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta naman ang aton nga interview sa kay Major Kenneth Bermejo, ang hipis ang Jordan Guimaras. Preparasyon nila sa undas. Hugot na to, ang ilabantayanay sa probinsya sa Guimaras. Kay budlay ng malutsan, astabla ng mga panginyawat na nga nagabaligya sa illegal drugs. So, sige ang ila to nga Pulaw Bugtaw. No, may mga team gid nga mo nagalibot kag nagabantay sa mga nagalain nga patyo sa Jordan Guimaras. Yari si Major Kenneth Bermejo ang hipi sa Jordan Guimaras Police Station. COVID sa aton area and we're still ginanapon ng tawag na minimum health protocol no to prevent mag-spread nun. Oo. So kung sara kay ti may positive was katapusan nga adlaw sa pagbisita sa mga kautoran naton sa patio, kumusta ang pagdagsa? Subong na. May sa kada patrolya nato noon na may nakita kaming iban ng alin sa aga hasta magapon but pila lang gid kanahot na nagabalali kag nagsimbis ng kandila no. And they know nga the same sang nagligad nga gin-implement magyapon nga closure sang cemeteries during the na kalalag. Mm-hmm. So, tuway man sa problema kung parte sa minimum health protocols? Yes, kung sa pagpatrolya natin, siyempre kung makita natin ng gadinabuso ng tao, probably gin-advise lang naman ng sa patrol natin, whatever makita nila nga, so they will advise nga ang iban sa other day na lang makadto, considering kinamintain natin ng minimum health protocol. Si Police Major Kenneth Bermejo, hipi sang Jordan. May lang pagpamati kay Efren Telde, kay Gloricel Epitito, deraman kay Jeremy, kay Brian Valle, kay Action Brian, subong man kay Ricky Lamigo, kay Arlene Istante Gallego, kay Joy Tamayor, kay Sheila Havillana, kay Nonoy Arlan Galila. Mayang gabi sa Galia family, Biniga, Gamartsa, Ganancial, Ganhi, Galvez, Deraman, Pamilya Istember, Pamilya Baat, Pamilya Francisco Lisaw, subong man sa Pamilya Ganancial, no? Ara na, no? Mayo lang nga pagpamati sa inyo nga tanan. Kay Ma'am Harrieta Consular, mayong gabi. Kay Terry Pasarojo. Kay Ma'am Dayan Sikinya. Kay Sir Boy Sikinya. Mayong gabi lang. Salamat sa pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Kay okay. Dahil lang gin. Ronaldin Mercurio. Kay Charlie Dignadice. Pamilya Aquilio, mayong gabi. Josie Lagman, good evening mate, sa taga Iloilo Newsline, mayong gabi. Kay Richard Distor, kay classmate, third cousin gali ni Aser, ang biktima nga si Jergos. Basi si Pre Aser basi kakwa ta dugang informasyon. Kay Marcialo Gonzales Talamera, kay classmate na no, mayong gabi. Dera kay ay Manay Merly Hinyalope ay Rimac Tabao
Subong man kay Juboni Asuelo Tunocante. Mayo nga pagsakay da. Ay Ma'am Rochella Prisno Tugunon. Mayong gabi. Kay sa iban pa nga mga classmates nila ni Gingging Kanto. So tarido na. Mayong gabi sa inyong tanan. Kay Joy Pio Quinto, Pamusino Pio Quinto. Salamat man kay Bing Pabiona sa makatapos sa media nga nagamonitor. Good evening sa inyong tanan. Kay Pastor Cesar Suyo. Kay Indiana Joey Diaz, sa pamilya Diaz Yanson Novera, pamilya Diaz Manda sa Capiz, Maayon, Cuartero, Kagpanitan, mayong gabi sa inyong tanan. Diraman sa pamilya Siderio, pamilya Ighara sa Lique, sa Negros Occidental, pamilya Plaga, good evening, pamilya David, kag pamilya Brasa, salamat sa inyong pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. I-check ta ng report sa atong koneksyon, nagikan sa probinsya sang Iloilo. Naka-standby sa linya si Roel Arbael, si Newsline Roel, yara na sa atong linya, paliog standby. Newsline Roel. Maayad-ayad nga gabi kanuslain dyan kag kanuslain sweet do no kag sa aton sining mga kanuslain no nga nagatutok sa aton kada gabi maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan. Yari ng balita nga aton sining madulong gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri kanuslain dyan no isa sa man ka wanted person ang natigayon nga madakop no sa aton sining kapulisan dira sa banwa sang San Dionisio Iloilo no kahapon no ini nga sospitsado kinkalala kay Benji Lara E. de la Cruz, 43 anyos, nga residente sa barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Kung sa diyan wifi ni sa tani tukiban kanusayan dyan, no, nga initially ang wanted, no, kung way ni siyang nagmaoy, kag gintuyo niya nga ginlagas nung yasin nga utod, kag gintuyo niya tani nga bunon, no, kag mayo lang kay gilayo naman nga nakapalagyo nga yasin nga utod, kag nakangayo sang bulig sa mga barangay tanod, no, kag gin citizens arrest ining nasambit sini nga sospitsado kag turnover no dira sa San Dionisio PNP kag sang ulihin no sa pagpangusisa dugang sa aton sini nga mga kapulisan ngayon siya gali ang may pending no nga warrant of arrest sa kaso sini nga frustrated homicide no kag nga arrest warrant no pirmado pa ni Judge Jose Mauricio Gomez no ang assisting judge no sang Regional Trial Court sang Branch 71 tra sa banwa sang Barotac Viejo Iloilo na konsedihan na pitsani ni May 24 no 2021 no kagyara na sa pagnakop sang San Dionisio PNP ning nasambit sini nga sospitsado kag mayara ni siya nga recommended bail nga 72,000 pesos no. Sa dugang nato nga balita, tatlo man sini ka persona ang nanadakpan no sa Gimbal Municipal Police Station kahapon no or kagabi rather mga alas 11 kagabi ini nga suspitsado kinilala kan Roel Torrigue, Salvador Sison kag Valerio Tosino ini sila ang lonsay residente no sa banwa sang Tigbawan Iloilo kag nangayaw ini sila sang pagpangisda no dira sa banwa sang sa Kalalauran no nga sakop sang banwa sang Gimbal kag wala sila sang nagakaigo sini nga permit kag illegal no ang ila sini nga pamagi sa pagpangisda no nga kung sini ginagamit nila ining sungkit no kag ini nagabawal sa Municipal Ordinance dira sa banwa sang Gimbal Municipal Ordinance number 72 series of 2003 no o kung illegal nga pagpangisda no kung illegal fishing. So gin-impound no, impounded ining pambot nga ginadala sang sining isa sining ka pambot nga ginadala sang sining tatlo ka suspitsado kag gilaman sining fishing paraphernalia no kag na-recover man ining 60 ka kilo no sang hipon no nga ila na sining nakolekta no dira sa Kalalauran no sang Gimbal Iloilo nga sakop sang barangay Kabasi dira sa banwa sang Gimbal no. So impounded ining mga pambot nila ang ilang pambot ug subong mang ilang fishing paraphernalia kag ila sining nahulik no nga hipon. So samtang ginaitso pa no ang nagakaigo sini nga penalty no. So penalty lamang ini ang gina-impose no sa aton sini nga kapulisan dira kag subong man sang ila sini nga municipal
Bantay Dagat Task Force no dira sa Banwasang Gimbal. So penalty lang no, mayo lang kani kay way sila gin kasuhan kundi gina penalty lang no, gipabayadan sila sa penalty sa sining Municipal Ordinance 72 series of 2003. Sa dugang nato nga balita kanu sa inja ni sa naman ka Norinco NZ75 no nga kalibre sang pistol ang gina turnover no sang isa ka residente no dira sa Banwasang Limery. Ini siya ang residente sang barangay poblasyon Southeast Zone no dira sa Banwasang Limery no ini siya ang isa man ka government employee no nga isa sini ka teacher man no or nagaobra dira sa NIPSI no Limery campus kagaya sini nga giturnover ang isa sini ka 9mm no nga Norinco nga armas uthang kag ini suporta man no sa nga residente dira sa nasambit sini nga residente dira sa nasambit nga banwa ang Limery sa kampanya sa aton sini nga kapulisan no ining oplantikal o kontukhang kontra armas luthang no. So ginapadayon gid no nga ang kampanya sa aton sini nga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo nga kun sa mga pumuluyo naton nga diri sa mga taga Iloilo no nga kung mayara ka mo ginauptan nga mga armas luthang dra either mga paltik man nina or mga hindi na mapuslan pwede nyo gid i-turnover no sa aton sini nga kapulisan sa mga malapit nga mga police station sa inyo sini nga lugar kag subong man no kung expired o kung on-process ang lisensya sa inyo sining armas no kag wala pa makabot ang inyo sining or pending pa so much better na lang no nga i-turnover ninyo anay or surrender ninyo sa aton sining mga municipal police station agod to nga hindi ka mo maplayan sang search warrant no kag pwede ka mo makasuwan sang sining Republic Act 10591. So mo ito madulong naton sining balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon ini inyo sining Newsline Royal Arbayel para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Ruel Arbael atong ka-newsline sa probinsya sang Iloilo. Kay Bingbing Hoswe, kay Nong Nere Kaminya mayong gabi, kay Lowen Conserva, diraman kay Mas Elsie Calanza, kay Ron, ay nang Ronji Hamulo, ay SB member Hernando Galvez, mayong gabi kay Aileen Lumiba Calataro, mayong gabi gid sa inyo nga may lang nga pagpamati sa pamilya Kabison. Good evening. Diraman kay Nining Aileen na biniga kay to Alfie biniga mayong gabi. Salamat gid no kay Totong Lirek kay Nonoy Mark mayong gabi. Natukiban ni Senator Franklin Drilon nga wala gali naka-file sa income tax return ining Parmali Pharmaceutical Corporation no. Pero nag-intra sa transaksyon sa gobyerno amakon mo nga nakuha nila mga 42 billion. Ang balayran nila mga 7.5 billion nga tax. Pahayo lang kaya ang Senate Blue Ribbon Committee. Kung why ni mainvestigahan, okay lang, thank you lang. Inasukot nyo gani mga gagmay, nga mga tiyanggi-tiyanggi, mga tao ko anyo tax bisan na mula na gani kita ya. Gali iniya, why sang ITR, sa sulod na sang pila katuig. Yari si Senator Franklin Drilon. We should not forget that 42 billion was transferred by the Department of Health to PSDBM, which was flagged by the COA. We assume that the 42 billion was totally disbursed by the PSDBM and paid to the suppliers to purchase face masks, face shields, PPEs, and other medical supplies. Ang tanong po, doon sa 42 billion na dinisburse ng PSDBM sa mga suppliers, magkanong buwis ang binayad nitong mga suppliers na ito? How much income taxes were paid by the suppliers who got a total of 42 billion in supply contracts from the government? In my computation, Mr. Chairman, there is a potential tax intake or income of approximately 7.5 billion pesos. I repeat, Mr. Chairman, subject to further verification, potentially
out of the 42 billion in supply contract awarded by PSDBM, the suppliers is supposed to have paid 7.5 billion pesos in income taxes. How did we arrive at that? 40 billion. 40 billion. Hamakon mo 42 ne, billion. mga 7.5 billion ang ilabayran sa tax, tipilak tuig nga nag-intra sila sa mga transaksyon sa gobyerno. Why gali sa income tax return? Why gali sila ya ITR? Ang mga magagmay nga negosyante, mga tao nga nagaobra, kuhaan sang tax, iniya, kung why mabusisian sang Senate Blue Ribbon Committee sa pag-imbestigar nila sa mga medical supplies nga alits nga may ara nga pag nga ano ni sa panawagan ni overprice, why matukiban nga wala gali ITR? Katunto nga obra, no? Budlay man maginamo sini. Sa kay classmate da Aileen Abilarde, mayong gabi sa batch sa 90 sa nga dekada 90 sang St. Joseph School sa batch 84 man sang Manapla Elementary School. Mayong gabi sa inyong atan. Sa mga listeners naton nga mga ka-newsline, salamat sa inyong pag-upod sa ato nga pagpangalagad. Salamat gid. Kabay pa nga okay lang kamutanan, kabay pa nga magakitanay naman kita, maupdanay naman kita buwas. Diri lang kita kutob sa ato nga pagpangalagad. Upod na lang sa ato nga mga technical partners, sa kay Toto Boy Jeff, kagay Nonoy MJ. Ini ang inyong ka-newsline, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.